Sa Good Vibes, isa ka outdoor cinema ang nagbukas sa Bacolod. Sa 40-footer ka nga screen, magalantaw sang sine, samtang nagakaon sang popcorn sa imo nga lamesa. May report si Romeo Subaldo. Ang iban sa aton, nahidlaw magsulod sa sinihan bangod sa pandemic pero ang isa ka adventure park nakapinsar nga himuon na paglantaw sang sine outdoors. Nagsugod sa Biyernes ang gabi nga magpagawa sa movie outdoors ang Iron Elk Adventure Park sa Barangay Alagilan sa Bacolod. Sa 40-footer nga screen malantaw sang sine samtang nagapungko sa inyo nga assigned nga table o kung pulungkuan. Sulod sa park manager nga si Stephen Magallanes, halin sa outdoor adventure nga ginatanyag sa park, karon pelikula naman kun Friday kag Saturday night. Di nagali ng idea nga mag-come up sa outdoor nga cinema. Well, of course, it was a shared idea by the owner, si Lester, and amon nga craziness nga duwa. So, well, siya ang may resources para sa mga muni. So, nakakamag pag isang 40-footer nga inflatable nga outdoor cinema. Sa unang gabi, isang ilang screening, may pamilya, mag-partners kag mga mag-abyan nga naglantaw sang sine outdoors. May moviegoers man nga nalingaw sa sine nga konsepto. Nakita niyo? Tapos, oh, Kaya pag-all, siya wala na siya ang outside cinema. na first no? May libre nga drinks ng popcorn sa ginabayaran nga 200 pesos nga entrance fee. Kung gusto mo mag-barbecue, may ginabaligya man. Sunod sa kay Magallanes, pinaagi sa ilang nga Facebook page, pwede mahibaluan kung ano ang pelikula nga ila ipagwa sa marason nga semana. Nagabaton sila sa walk-ins pero mas maayo gid nga magpa-book in advance. We were receiving walk-ins, pero much better advance para we could give you seats na yung daan. So, subong, there are some nga nag-pay advance, subong gin-offer naman walk-in. Tapos inang pwede ka may food sila nga kuan. Yes, for your 200 pesos, you'll have already a Coke and a popcorn, Okay. or beer and cropek. So, 200 pesos na. Madason nila nga plano nga himuon naman ini nga drive-thru cinema nga ara lang ka mo sa sulod sang inyo salakyan samtang nagalantaw sang sine.